Mayong hapon, yaring mga nagapanguna nga balita. Kapiyastahan sang Immaculada Concepcion ginahiwat subong nga adlaw. Kag vaccination rollout batok COVID-19 nagapadayon. Ginumpisahan paagi sa Santos nga misa ang paghiwat sa kapiyastahan sang Immaculada Concepcion. Bangod subong nga adlaw Disyembre 8, ginakabig nga Holy Day of Obligation ilabi na para sa mga Katoliko kag mga tumuluo sang mahal nga Birhen Maria. May mga natalana man nga aktibidad para sa paghiwat sang nasambit nga kapiyastahan. Karon alas 4 sa hapon, magahiwat man sang Santos nga misa ang Immaculate Conception Tanza Parish kag sa takna nga alas 5 sa hapon, may gapatigayon nga Grand Marian Caravan palibot sa distrito sang city proper, padulong sa Molo District kag magabalik sa parokya sang Tanza. Samtang subong nga adlaw nagapadayon ang vaccination rollout sa syudad sang Iloilo para sa mga minor de edad kag mga luyag magpabakuna sang first dose, second dose kag magapa-booster shot sang Pfizer vaccine, magpadulong lang sa Mega World Transport Hub, Ateneo de Iloilo o kon SMCT Iloilo. Para naman sa mga luyag magpabakuna sang first dose, second dose kag booster shot sang AstraZeneca vaccine, sarang mapadulungan ang University of San Agustin. Bukas naman ang Robinson's Place Haro para sa mga luyag magpabakuna sang Moderna vaccine. Wala man nagauntat ang community-based vaccination kontra COVID-19 sa tagsa ka mga district health center sa syudad sang Iloilo. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavala Patrol. Ako si Divine Singh.